Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari na mapagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 10 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sa aton sining nga Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. Mayala na lang kita sa 45 dias nga nabilin antes pa man magabot ang adlaw sang Pasko. Kagkaroon sa aton sining mga headlines mga kabombo, 4 ka mamilitar nga napilasan sa enkwentro batok sa mga NPA sa Moises Padilla paghatagan sa award kag incentives. Sa 2022 national budget, posible makatugas ang pag-iban sa performance ng militar sa pagpakigbato sa insurhensya. Samtang turnover of command ceremony sa panibagong PRO6 director nangin madlagon. Importansya sang vaccination sa mga pumuluyo, ginpaathag sang isa ka doktor. Attorney Jomax Ortiz nagapati nga mapadalagan bilang vice-presidente si Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod sa petisyon na gin-file batok sa iya. Amoy at tumakabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sining nga matag balita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita, gipahig sang tagpamaba sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga pagatagan sa award kag may mabatong nga incentive ang 4 ka mga militar nga padayon pa nga nagapaayo sa hospital kasubong man ang 2 ka napatay sa enkwentro batok sa New People's Army sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla, Negros Occidental sa Nobyembre 3. Sus ka Captain Kim Apitong nagapabilin gyapon sa hospital kag padayon nga nagapaayo ang 4 ka nasamaran apang pasalig sini ngayaran na sila sa maayong nga kahimtangan. Pasalig sini nga pagatagan sa nagakaigong award ka insentibo ang mga soldado bangod sa ilang gipakita nga kaisog kasubong man sa duha nga napatay kag makasalig man sang bulig nga ilang mga pamilya gikan sa gobyerno. Sunod kay Apitong mahimo ihatag ang pasidungog samtang yarang 4 sa hospital ukon mahimo man nga sa ilan na pagwa. Patag ni Apitong nga bangod ginsumpaan nilang ilang nga pagkamilitar pagaymo nilang ila trabaho bisan ano pa naman ang matabo. Pasalig sang tagpamaba ngang 3rd IB ang naghanda pirmi sa tion nga may magluntad nga enkwentro. Dugang pasiling nga naghanda ang Armed Forces of the Philippines ukon AFP sa pagmonitor kag pagresponder sa mga enkwentro kaangay na lamang sa nakaligad kung saan madasig nga nagabot ang mga Black Hawk helicopters gikan sa PAF Cebu agod nga
ma-evacuate ang mga napilasan. Iniman ang nagatag sang confidence sa mga tropa kag subong man ang sabahin sang pag-unite agud nga mapadayon ang pagpakig-away sa insurgency. Agud nga masupog ang mga berdugo nga terorista nga NPA, nakanda man ang assets ka resources sang AFP agud nga mabuligan ng ground troops. They're still in the hospital, in the condition na po sila. Nag-recover lang po ngayon sa hospital. They will be given appropriate award and also an incentive, ma'am, for their bravery. Ganun din po doon po sa namatay. There's appropriate incentives din po and mga tulong po para po sa kanila from the government. Ang kabay sa pagpahid ni Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3rd Infantry Division. Dako ang mga pag-iban sa performance ng militar sa pagpakibato sa insurhensya kung madayon ang pagpanubo sang pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ng NTF-LCAC sa 2022 National Budget. Suno kay Major General Benedict Arevalo, Commander sa 3rd Infantry Division ng Philippine Army, nga ginakasubo nilang plano nga pagpanubo sang budget sang NTF-LCAC nga pila naman katuig nila nga kabulig sa pagpakig-away sa insurhensya. Dugang pasiningan ng man kaaktibo sa mga operasyon ng NTF-LCAC, ganit dako ang mga epekto sini sa kampanya. Patag ni Arevalo nga ang insurhensya ang hindi lang masolbar sang Armed Forces of the Philippines o AFP kag Philippine National Police o PNP, kundi kalakip man diri ang bahin sang development kag mga serbisyo sang gobyerno. Nagalam si Arevalo nga hindi mabuhinan ang pondo kag magbag-o pa ang pinsar sa mga senador. Ginpakigbahin sini nga mayara sila sang Local Integration Program kay Executive Order number 10 nga nagapahayag sang pagsuporta sa mga nagabalik sa sabak sang gobyerno nga ginapangabay man sini nga hindi maapektuhan. Patag ni Arevalo nga hindi lang militar ang nagapakig-away sa insurhensya kundi bilog nga gobyerno sang Pilipinas. Ang organisasyon sunod diri ang nagabuligay agud nga makahatag sang suporta sa mga pumuluyo agud nga hindi na maganyat nga mag-upod sa Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Dugang pa sang 3rd ID Commander nga ang sabat sa mga issue nga ginahaboy sang kontra mong paghatag sang barangay development projects kung sa diin ginahatagan sang 20 million pesos ang mga barangay nga anay infested sang NPA. Patag ni Arevalo nga ang solusyon sa problema among serbisyo kag bulig sa mga pumuluyo nga nagkakinahanglan ilabi na sa mga kabukiran. Suno kay Arevalo, ginatos na ang mga nabuligan sang programa gani pangabay sini nga hindi mabuhinan ang pondo bangod mahimo manini nga makaapekto sa numero sa mga nagabalik sa sabak sang gobyerno. Marami-rami na yan, in terms of supporters nila, by the hundreds na yan. Kaya nga, sana hindi nga mabawasan ang budget ng NTF-LCAC dahil baka maapektuhan din yung ating pagtulong sa mga nagbabalik loob sa atin. Binabato ng ating mga kalaban. Ang tugon dyan ay development project. Kaya nandyan yung barangay development project na binibigyan ng 20 million yung mga barangay na dating na-infiltrate ng mga NPA. Ang kabayan sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Samtang dako naman nga bulig para sa pagpakigbato sa insurgency ang modernization program sa bahin sang Armed Forces of the Philippines o AFP nga gilakipan sa panibagong nga makagamitan nga magamit sa operasyon. Sunod kay Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nga dako nga bulig ang mga panibagong nga makinarya sa militar kaangay na lamang sa Black Hawk helicopters. Sunod kay Arevalo, ang Black Hawk helicopters ang mga nagsugat sa 4 ka mga militar nga nasamaran sa nanging enkwentro sa New People's Army sa Sitio Chios, Barangay Quintenremo, Moises Padilla, Negros Occidental sa Nobyembre 3. Patang siniya kung wala giliyon na sugat ang mga biktima kag na dapatan sa pagbulong sa ospital sa Cebu, mahimo nga nagdugangan pa ang mga nagkalamatay nga mga militar. Manumduman nga 2 ka militar ang nadulaan sa kabuhi sa nasabit na enkwentro. Adugang pa sang 3rd ID Commander nga dako nga buling ang suporta sa bahin sang modernization program para sa pagpapabaskog pa sang kampanya sang ground troops batok sa insurhensya. Nagalaom naman si Arevalo nga magasige pa ang pag-abot sa mga panibagong nga mga gamit agud nga mapasanyog pang ila sini nga mga operasyon. Pasalig naman sini nga ginahalungan sa militar ang nasamit nga mga gamitan nga dako nga bulig sa pagbuhag sa maini sa Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Bangod sa ginapakita nga suporta sang gobyerno, panugyan ni Arevalo sa mga kaupod nga militar nga himuon man sa maini ang ilang na trabaho sa pagtapos sang insurgency.
Malaking tulong yan sa ating kampanya, pinadidilis ang ating movement at saka yung suporta doon sa ground groups ay lumalakas. Importante yun sa ating kampanya at ito yung pagdating nga ng mga Black Hawk helicopters natin is part of modernization at malaking tulong yan. Sana magtuloy-tuloy pa yung ibang mga gamit. Plano nang ma-execute darating na panahon. Ang dugang pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, Commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Nangin madinalago ang ginpatigay nga turnover of command ceremony sa panibago nga Regional Director sa Police Regional Office 6 sa PRO 6. Ini sa tunganan day outgoing PRO 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda kag upcoming Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamawa sa PRO 6, makabig nga well-rounded police officer panibago nga Regional Director, ini ang Provincial Director man sa Luzon kag Anay City Director sa Bacolod City Police Office sa BCPO. Si Dongbong nanging company commander man sa Provincial Mobile Group kag nalakip sa United Nations Mission kung sa diin ginpadala ini sa Nigeria sa 2005 to 2006 samtang sa East Timor naman sa 2007 to 2008 nanging Chief Regional Staff kag Deputy Regional Director for Operations man ini sa Police Regional Office 1. Ini ang na-assign man sa Directorate for Investigation and Detective Management sa National Headquarters. Antisinigin silo sa Regional Director sa PRO 6 si Dongbong ulihinga nanging Chief sa Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon IMEG. Suno kay Soles, ang mga nasambit nga designation ang pila lang sa mga nakaptan nga posisyon sang bag-o nga Regional Director. Pahig sang tagpamabang ang gina-welcome gid sa PRO 6 ang panibago nga direktor. Kag sa karon ang plano pa lang siniyang napahayag amo ang pagpadayon sa Intensified Cleanliness Policy nga mandato ni Philippine National Police o PNP Chief General Guillermo Eleazar. Ginalantaw ni Soles nga sa pagsapol na siniupod sa mga unit commanders, igapatpat ang dugang mga plano para sa kapulisan sa Western Visayas. Patag sa tagpamabang ang PRO 6 ang nakahandang ang magsunod sa mando sang Regional Director. Samtang pasalamatan man sa mga PNP personnel ang outgoing PRO 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda nga magaritero na sa serbisyo. Sa piyakabahin pasalamatan man ni Miranda ang nangin kabahin sang career sini kalakip ng pagpungko nga Regional Director sa kapulisan sa Western Visayas sa sulod sang kapin 11 kabulan. Mga plans, igapadayon niya ang mga program na nag-existing sa PNP, sa nabira ang Intensified Cleanliness Policy sa aton nga Chief PNP. And ang iba na, during conference niya siguro sa aton na unit commander, dirahingan pa ng iba niya mga plans and programs para sa Police Regional Office. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa PRO 6. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo, dugang pagin nga mga balita lokal. Ginpatag ni Dr. Vicente Itik Itoriaga ang importansya sang vaccination para sa mga pumuluyo. Sunod sa doktor, madamo sang wala nakahangop kung ano ang vaccine, gani sila ang nagareklamo. Patag ni Dr. Itoriaga nga ang tinutuyo sini amo ang makatag sang proteksyon sa isa ka persona kasubong man sa palibot ilabinigin sa pag-prevent sang balatian. Sunod sa kay Itoriaga ang mga vaccines batok sa tetanus, hepatitis, polio, measles kag kaangay man sang COVID-19 nga tuman ka importante. Panawagan sa doktor nga hindi na dapat pagatagan sa Malaysia ang COVID-19 vaccine bagod wala man ini sa kilatuhay sa iban nga mga bakuna nga ginatublok sa mga pumuluyo. Patag ni Turiaga nga ginahatag ang vaccine agon nga makahuman ang tao sang immune response nga magadepensa batok sa masakit nga sarang paman matap na. Suno diri mas gamay ang tsansa nga mapatay sa nasabit nga mga balatian ang mga individual nga nabakunahan. Ang vaccine, importante nga makatag protection sa imo kag sa imo palibot sa mga masakit na sa diin pwede ma-prevent pariha sabi sang tetanus, hepatitis, polio, rabies, measles, meningitis, whooping cough, and especially now your COVID-19 vaccine. Palihos lang na sila tanan, wala na sila dependensiya, hindi pagtagaan Malaysia. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Vicente Itik Itoriaga. Ginpahayag sa political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz nga dako ang posibilidad nga magpanaog na sa vice presidente si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang si Sara Duterte naman ang magapungko bilang presidential candidate. Ini kasunod sa pag-withdraw ni Sara Duterte sa iyang re-election bid sa pagka-alkalde sa Davao City kag magabulo sa iyang utod nga si Sebastian Baste Duterte. Suno kay Ortiz, ginalauman na sini ang pagpadalaga ni Davao City Mayor Sara Duterte sa National Post.
umpisa pa lang sang filing sa Certificate of Candidacy o COC. Kaginalantaw sini nga ang tanan nga drama ang kabahin lang sang political acrobatics sang political party suno sa abogado style na ina sang Duterte. Bungod ang mumansad to ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagatuad nga hindi ini magapadalagan apang suli sa ginbuhat. Suno sa political analyst mahimo nga nakita ni Sara Duterte nga mahina ang kontra bangod wala nagaisa ang oposisyon. Patag sini nga samtang ang bahin ng Duterte ang matingob sa isa lang kaboto, magalapta naman ang sa oposisyon bangod mapartida pa sa nagkalainlan nga presidential candidate ang mga botante. Patag ni Ortiz nga hindi mahimo masiparar ang Marcos kag Duterte bangod may covenant na sa tunga sang duha ka pamilya humalin pa lang sa nagpapili si Presidente Duterte. Isa sa pamatuod sini among pagpalubong ni Duterte kay late President Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Sunod diri sa inisyal nga plano ni Sara Duterte, akon si Sara Duterte kuntani ang magkapadalagan bilang Vice Presidente apang bangod sa pagpanghangkat nga mahimo nga ma-disqualify si Marcos. Gani magapanaog na lang ini sa pagka Vice Presidente. Kita nala ni Sara Duterte nga daw medyo hina ang kalaban in the sense nga wala mag-unite ang oposisyon. Kung mag-away one-on-one, ina may away. Pero once hindi may mag-unite sila ni Leni Robredo, si Moreno, si Pacquiao, si Soto, ka grupo nila, si Ting, Lacson, partidahon pa nila ang anti-Duterte na mga butos. That is why nga expected na ini siya. Ini si Sara, I think, is running for president. Matingog na sila ni Bongbong Marcos. Bongbong will slide down to Vice President only. Ang kabayan sa pagpahayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz, samtang wala man ini nagapati nga natabuan lang ang pagkitain ng Day Marcos ug Duterte sa Cebu, nagapati ini nga nagdiskusyon ng mga ini na tuhoy sa plano sa politika, samtang ginalantaw man sini nga nakita na sang kampo ni Sara Duterte nga mabaskog ini nga contender bangod sa siya ang nagapanguna sa survey, dugang pangayara sa 61-62 milyon ang registered voters sa Pilipinas, 52% diri ang mga 40 anyos panubo nga wala naman sang stigma sa mga hitabo sa martial law. Sa karon ginalantaw ni Ortiz nga isa sa problemahon na lang ni Sara amo ang US government. Nagapati ang abogado nga maga-intra ang Estados Unidos bangod kinahanglan Manila protektahan ng ilang nga interes. Sa pinakabahin si Presidente Rodrigo Duterte naman ang kaangay nga nagapakita na sa pagsuporta sa China. Ihardol na gilang ni Sara Duterte will be the US government. Kaya kung ang US government, kapangitan na sila kung sino ilang updan to protect their interest, especially now na the father, Digong, is already siding with the Chinese government. So, ma-intra gini historically, ang Amerika ma-intra inaya sa mga politika sa mga nasyon na mapiktahan ng ila interest. Andugang apahayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz. Samtang isa karon nga ginabantayan amo ang ginfile nga petisyon para sa disqualification ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpadalagan sa bisan ano lang nga public office. Sunod sa kay political analyst Attorney Joe Max Ortiz, ginalantaw sini nga magapanawag sa vice presidential race si Marcos kasi Sara Duterte ang magapili sa presidential bid sa 2022 elections agud nga makasiguro labi na gid nga may mga tikang nga nagaduso agud nga hindi madayon ang pagpungko sini sa public office. Sunod sa kay Attorney Ortiz, ang ginfile batok diri ang may kamtanan sa violasyon sini sa hindi pag-file sa income tax return sa itong tuig 1995. Ginapanindugan sa mga ini nga hindi nagakaigo nga magpapili si Marcos bangon sa pagkapriso sini nga magkabig moral turpitude. Panindugan sa ini nga ang mga convicted sa moral turpitude santo sa National Internal Revenue Code o ng NIRC ang may lakip nga perpetual disqualification from holding office. Apang sunod sa kay Attorney Ortiz, mahimo man nga maidepensa ni Marcos nga hindi ini aplikable sa iya bago nagkaso sini sadto sa Court of Appeals. Ang ginpanubo naman sang Regional Trial Court sa fine o kon multa kag wala na sang imprisonment. Patag sa abogado nga ang makabig moral turpitude amo ang malala na nga kasalanan kaangay sang malversation, libel kag bouncing checks. Sunod sa kay Attorney Ortiz, magluwas sa stigma sang amay may kamtan sa martial law dugang pa sa pangatubangon sini sa
eleksyon amo ang conviction sa Court of Appeals. Apang bangod sa fine lamang ang ginhatag nga penalidad sa iya sang Regional Trial Court kag nabayaran naman sini ginalantaw sa abogado nga natapos na ang problema. Dugang pa sa abogado nga kung madesisyonan gid man sang Korte Suprema nga epektibo kay Marcos ang perpetual disqualification, mahimo man ipayag sang natungdan nga in good faith ang pag-file sini sa Certificate of Candidacy bangod wala man ini ihibalo kun ini ang qualified o kun hindi sa pagpungko sa opisina. Nibuloan nga lakip sa form o kun sa bahin sang formas nga ginapasa sa pag-file sa COC ang pahayag nga ang kandidato ang qualified sa posisyon. Adugang pa ni Attorney Ortiz nga mahimo ipanindugan ni Marcos nga wala ini sa ihibalo ilabinagid nga nagapungko naman ini sadto bilang senador kag nagpadalagan man bilang vice presidente gani mahimo sini nga makwestiyon kung nga karon lamang nga magapadalagan siya sa pagka-presidente kag nag-file sa petition batok sa iya. Nakabutang da sa IRC nga ang makonvict, wala man siya ma-mentionar ang conviction, confine o con imprisonment, but conviction lang na perpetually disqualified from running sa public office. Duwa ka argumento na da, mambal si Bong Marcos, klaro man da yan, hindi ko perpetually disqualified, kaya kung nakabutang da nga disqualified ko, dapat ibutang na da sa decision sa Court of Appeals, but there is none. Wala man sa imprisonment, only fine. Ang dugang pagpahayag ni political analyst Attorney Jomax Ortiz. Apisar nga nagapamahaw. O kung sa aton niya good news, apisar nga nagapamahaw, dali-dali naman niya naghimos ang tagpasakop sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Sa Bombo Radio kag Star FM, matapos ini nga malawagan bilang daily winner kay nasang aga, malipayon na ginbato ni Rose May Florese. Sang Barangay Singkang Airport ang 500 pesos nga cash ag balor 650 pesos nga grocery items. Ang tagdaog ang may negosyo nga ice scramble. Kung sa diin mayara ini sang 8 ka mga carts, payag sini nga ginahulugan sadto sa ilang mga cart apang sa karon bangod na impas na sa mga nagabaligya ang cart, nagapadayon na lang ang mga ini sa pagkuha sang supply gikan sa ila nga nagadangat sa 20 kilos sa kada cart. Aminado naman ini nga nagnubo ang ilang akita subong nga may pandemya. Apang ginapasalamatan sini nga sarang ini gihapon makabuhi sa iya nga pamilya, kaupod ang duha ka mga naga-eskwela nga kabataan. Suno kay Florese, iga bakal sini sang duga nga pa nga proof of purchase. Ang iya nga nadagan niya cash agud niya liwat makahulog sang entry kag mas madako ang iyang tsansa sa pagdaog pag-abot sang grand draw. Ginapasalamatan man sini ang Bombo Radio Philippines sa promo kasubong man ang mga sponsors. Panugyan sini sa mga luyag man niya magdaog kaangay sa iya nga magpasakop man sa promo. Una nga hatag, 100. ikaduwa, 200. ikatatlo, 300. ikaapat, 400. ikalima, 500 Wow. pesos. Bakal ko niliwat sang proof of purchase para sa Ang kabayan sa pagpahayag ni Rose May Florese ang aton nga daily winner. Samtangin contact na lamang sang asawa sini ang isa ka pakatagdaog Cash kag bangod 600 yara pesos. na ini sa iya nga trabaho. Nga ini ang nalawagan bilang daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Suno kay Joey Famoso sang Block 54 Lot 25 East Home Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nga ginapasalamatan sini nga siya ang nagabutan bilang tagdaog sang 500 pesos nga cash kay 650 pesos nga balor sang grocery items. Ang tagdaog ang isa ka latero sa isa ka ulobrahan sang salakyan. Kagyara na ini sa trabaho sang gin-message sang iyang asawa. Agud pahibaloon nga siya ang nagdaog. Suno kay Famoso, kalingawan na sini ang magpasakop sa promo kay nakibot ini nga siya ang naswertihan nga magdaog. Ang asawa naman sini ang yara lang sa ilang apuluyan kag nagatutok sa Bombo Radio Bacolod. Ang cash nga nabato na igabakal sini sang dugang pa nga pang entry. Agud liwat niya makatsansa sa pagdaog. Nagpangagdaman ini sa iban pa, ilabi na sa iya nga mga kilala nga magpasakop man agud magdaog kaangay sa iya. una nga hatag, 100, ikaduwa, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, ikalima, 500. Ara ko sa obra ko sa kumpanya, gin-message ako sa asawa ko nga makadto sa Bombo Radio kay isa ko sa nabunutan nga nagdaog. In-inform lang ko kay siya ni adlaw-adlaw yung nagapamati kag nagatutok sa pagpamati sa Bombo Radio. Ang kabayan sa aton nga sa awarding sa aton nga daily winner nga si Joey Famoso. Samtang sa anong kinapusan nga balita gintalana ni Presidente Rodrigo Duterte si Police Lieutenant General Jonardo Carlos bilang bagong Philippine
National Police ug PNP Chief suno sa Malacañang kag santo man sa konfirmasyon ni Interior Secretary Eduardo Año. Si Carlos ang magabulos kay Police General Guillermo Elazar nga maga-retire sa Nobyembre 13 matapos sa 6 ka bulan nga pagpamuno. Suno sa kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kampante sila nga si General Carlos ang magapanan sa paghimo sa PNP bilang isa ka professional, capable, and reform-oriented organization nga ilagin envision. Ante sa i-appointment bilang PNP Chief, si Carlos ang nagserbi man bilang tagpamaba sa ahensya kag pinuno sa Aviation Security Group. Siya man sa karon ang Chief sa PNP Directorial Staff, ang pinaka-apat nga pinakapataas naman nga ranked professional o konsubayan sa police officials. Si Carlos, nga miyembro sa Philippine Military Academy, class of 1988, ang malabot ang yasini nga mandatory retirement age nga 56 anyos sa Mayo 8 tuig 2022. Amoy ito mga kabombong pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko nga mga balita, mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita dili sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan aton si mga headlines. 4 ka mga militar nga napilasa sa enkwentro batok sa mga NPA sa Moises Padilla, pagatagan sa award kag incentives. Pagpanubo sang pondo sang NTF-LCAC sa 2022 national budget, posible nga makatugas ang pag-iban sa performance ng militar sa pagpakigbato sa insurhensya. Samtang turnover of command ceremony sa panibagong nga PRO6 director nangin madinalagon. Importansya sang vaccination sa mga pumuluyo, ginpaatag sang isa ka doktor. Attorney Jomax Ortiz nagapati nga magapadalagan bilang Vice Presidente si Hanay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukod sa presyon naging file batok sa iya. Amoy at makabombong pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 10 na kita sa bulan sa Nobyembre 2021. Samtang sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 45 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Report sa Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon nini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II Kag Bombo Dejesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ng ipadala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini may tigulo, face shield. Kulang na lang wiper kag daw windshield na. Ining face shield nga nagatabon sa aton guya. Kung kaysa nagatugas ang pagburon sang imo pananawan, bangod hangin sang imo ilong sa plastik nagkapan. Ini ang kabudlayan nga aton ginaagom sa pagsuksos sang face shield sa guya nagtabon. Pero wala kita sang may mahimo, ini ginapatuman bangod isa ini kamando. Karon nga nagnubo na ang kaso sang corona, siguro ang paghukas ini tio na. Makapahuway na kita sa kabudlayan sa paginhawa sa tion nga magwa sa puluyan sa mall magpaliwa-liwa. Sa NCR ini ang ginrekomenda. Wala sang rason nga hindi pwede sa probinsya kag syudad ta. Kaya ang kaso sang corona padayon nga naganubo, patimaan nga lapit na ini naton masugpo. Ang ini nga panguna-una ay pananawan naging padala ni Cristina Cañete sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo